kapuso, aton hibalu-on kung paano himuon ang pila sa mga manamit nga pagkaon para sa Tigkalalag. Si John Sala nakatutok. Hindi na madula sa kultura sa mga Pilipino ang pagluto sa mga pagkaon nga himo sa pilit o kun kakanin sa tagsa ka Tigkalalag. Gani subong nga hapon ugdan kita ni Teacher Rosalie sang Cabanatuan National Comprehensive High School sa paghimo sang duwa ka mga paborito sang kadaman, ang kalamay-hati, kag suman. Kinahanglan lang sang tinig ang apilit. Gata, muscova de sugar o kun brown sugar, kag suha o kun honey. So pwede na naton ilunod ang aton nga pilit nga bugas nga kintig-ang sa aton nga kalamay kag gata. Apang antes matilawan ng manamit nga suman, isa pa ka manamit man nga handang aton himuon, ang kalamay-hati. Once nga nagpulot ng aton nga kalamay kag gata, pwede ta na ilunod ang aton nga pinukbok nga bugas. Ginaling nga pilit. Gata kag muscova de sugar o kun brown sugar lang ang kinahanglan para sa manamit nga kalamay-hati. Sa itsura kag hamot pa lang, maganyat kagid nga ini ang tilawan. Manamit. Namit! Kung simple kag barato nga recipe subong nga Tigkalalag ang imuluyag matilawan, suman kag kalamay-hati, pwede gid preparahan. Upod kay Cirilo Rinduque. John Sala. 1. Western Visayas.